Sa mga madugay na nga wala makapamambukal, ang pamangkot permi. Ano na subong ang may-ara sa mambukal? Ina ang ipakita ta sa siniga episode. Mas matinlo, mas organisado, mas may disiplina. Ini na sa karon ang Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Pero nga bala ka damo na sang bawal. Kay man, isa na ini ka wildlife sanctuary. Ano gid balang ari diri nga mga wildlife? Yari ang pilalang sa mga pasampol. Ini ang Perfoos vampirus, hindi vampiraha, kundi large flying fox. Isa sa mga pinakadalago nga bat species sa kalibutan, kag native sa Southeast Asia. Sa mangrove forest ini nagaistar sa Malaysia, Indonesia, kag Philippines. Ang itsura daw fox o kundo ido, may malaba nga dalunggan kag madamo lang iyang coat. Near threatened na ini, bangod sang overhunting kag pagkadula man sa ila ilistaran bangod nagagamay na lang ang forest naton. Pero libo-libo nga mga flying foxes ang nagaista diri sa Mambukal. Makita mo lang ini kun adlaw sa mga puno sang kahoy. Nakabati ka na sa ginatawag nga Negros Forest Dragon? Wala ini nga nagabugasang kalayo, pero ini ang isa ka species ng lizard nga endemic ukon diri lang makitaan sa Pilipinas. Ini ang makita lang sa Negros, Panay, Mindanao, Samar, Palawan kag Siargao. Threatened naman ini sila kay nagagamay na lang ang aton nga forest nga ila ilistaran. Ini sila ang makitaan pa diri sa may Mambukal. Present man sa mga kakahuyan sang Mambukal ang Luzon Hawk Owl. Medyo maswerte-swerte man abi ko kung kisa kung makakita kasi ni. Tiiron mo anay para hindi magpalagyo. Hindi pa mag-istorbo, sinyas lang. Tapos ang tikang ka, hinay-hinay lang. Maswerte kami kay naabda namon 5 tanan ka mga Luzon nga bubok. Siyempre, sa bulig sang wildlife guide nga nakabase diri sa Mambukal nga si Romel Engito. Gina-hire siya sa mga mahilig magkuha sang pictures sa mga nagkanilain nga species ng birds. Kay siya ang nakatultul kung diin pangitao ng ini nga mga wildlife sa Mambukal. Ginpakita niya man sa amon ang crocodile skink. Ukon para sa mga locals, ginatawag ini nga bulubuaya. Shy type nga dragon-like lizard. Dasig lang siya nagpakita kag nanago na liwat. Kag may-ari man diri sang golden crown flying foxes nga medyo rare pero maswerte kita kay may-ari man sa Mambukal. May pit viper snake man, nagkalain pa yung mga species ng birds kag makalilingaw nga klase pagid sa mga insekto. Ini ang pilalang sa kadamo nga mga wildlife nga makitaan sa Mambukal. That's why medyo estrikto na. Kay hindi ta gusto nga tabugon ini sila. Gusto ta halungan kung ano pa ang may-ara kita. Sa mga bato sa suba, may mga ibid nga nagatamwa. Ari, isa, dako-dako niya do adult na negoro, ay nagbangon, ay tawo galit abi ko ibid. Wildlife pa lang ini nga pwede masaksihan sa Mambukal ha. Siyempre, may mga kalingawan man para sa mga gusto mag-relax kag mag-enjoy. Sa 140 pesos nga entrance para sa adults kag 80 pesos sa children,
Libre na ang swimming sa ilang regular pool. Kag sa dipping pool, ang hot spring water. Amo ini ang unique diri sa Mabukal kay diri lang niya may amo sini. Kung mas mataas-taas magiging temperatura sang tubig ang gusto mo para mas mainit-init pagid, may ara man. Pero may dugang niya nga bayad. Para na niguroy sa amon nga mga batch. Ang gusto maligo diri kay therapeutic ini kag pangpakalma sa lawas. Kung gusto mo na naman physical activity, may ara man sang mga kayak sa sindi nga iconic nga spot sa Mabukal nga daw pareho sa itsura sa Daw Lake. Isa sa mga pwede mo himuon kung nari ka na sa Mabukal, kung gusto mo yung board ka na sa swimming mo ni makayak, enjoy mo lang view mo, relax ka, enjoy mo lang siya. Kung pagpakapuyan malawas mo pero namin siyang experience lain naman. Ara sa gihapon nagatindog diri ang Ishiwata Bathhouse nga sang sinigid lamang isa sa mga ginhingadlan bilang Pillar Awardee sa inaugural Philippine Tourism Award. Lapit na lang ini mag 100 years old. May mga daytime cottages, may pang overnight sa gihapon. Pwede mo inilibuton kag may mga nagabiyahe nga mga golf carts kung kapoy ka na maglakat. Pwede kanila matour sa bilog nga resort. Kag kung ginagutom na, may Mabukal Hub nga do pareho sa food park diri kung sa diin makapili ka sang luyag mo nga mga pagkaon. Kung gusto mo ya worry-free ng imo nga lagaw diri kag hindi ka na magluto, damo sang pilian nga pagkaon. Shout out lang sa El Grill. Salamat sa manamit-namit nga halo-halo. The best nga bulong sa kakapoy after mo maglibot. Kag syempre, ang pamangkot sa kalabanan. Ano na ang waterfalls? Mapaliguan pa, makatuan pa ayhan. Hidlaw na tatanan dito, di ba? May gina-develop nga bag-o nga alagyan pasaka sa waterfalls para hindi mabudlay agyan. Sementado nga pathway kag sa kilid sini, mabuya sila sa mga Visayan spotted deers. Masapos nga alagyan? Kay isiminto ginang alagyan, sir. Although dito sang last siminto man ang alagyan, dali ki amoto na landslide. Delikado na. So masapos ni siya nga mas safe. Na-identify sang aton nga geologist nga bag-ong alagyan. Okay. Up to 7th floors. Kag dason amon da siya certain area nga butangan naton sang mga spotted deers. Marilista de? Oo, marilista. Wow. Subong pwede naliwat magsumba sa Mabukal pero may mga designated areas lang. Pwede naman ang walk-ins. Ang resort kagindakan ta na preserve pa kag padayon nga nagapaningwa nga i-preserve kung ano pa ang may ara kita para makita pa sang masunod nga mga henerasyon. Parayon kita sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiyang Tripping ni Ruming.